kay Castro mayuhom kag may balatsyagon. Kay Castro mayuhom kag balatsyagon. Kay Castro mayuhom kag balatsyagon. Kay Castro mayuhom kag may balatsyagon. Kay Castro mayuhom kag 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 balatsyagon. Ako gali si Kagawad Rafael Junior, no. Ga-star ko diri sa Barangay Bilaw sa Pian Capiz. 43 na ako subong. Ang ako nasawang si Rubilin Junior nga nagtaliwan. Kag may duwa kami ka bata nga lalaki sa ka 15 anyos kag isa ka 11 anyos. Ang ako nasawa isa ka maestra. Kag ang akong asawa isa gid ka responsable nga asawa kag mabinuligon sa iya nga mga pamilya kung subong man sang sa amon ga wa gid niya napabay-an ang among pamilya kag ang iya gilang sina ang iya gilang opisyo sina nagakadto gilang sa eskwelahan kag diri sa balay. Sang August 6 siya nagtaliwan, pero nagmasakit siya May. Nag-travel man lang siya sa Pakadto Dao, nagsakay sa sang series nga aircon. Pagbalik niya, nagmasakit siya. Kag sang time na to, abi, kasagsagan gid sang COVID. So, na-diagnose siya nga COVID siya. Siguro mga 12 days kami sa St. Anthony kag nagtaliwan sa dito. Tama gid ka sakit nga madulaan ka sang isa ka partner kag isa pa dahil sa COVID nadula siya nga wala gid kami kakita sa iya. Ang akong mother kag ako mismo naka-quarantine ako sa isa ka facility sa Roa City kag sang nadula siya, direct burial siya in Lubungani. Tama gid kasakit nga madulaan ka sa kapartner nga wala mo gid nakita, pati ang akong mga bata, kabataan, wala gid sa iya sing nakakita kag sa iya nga nabilin diri sa amon. Siyempre dako gid nga kadulaan para sa amon nga madula siya. Siyempre, isa ako kakagawad kag nabalaan ko man nga nagapagahatag si Congressman Castro kag si incoming Congressman BB Jing, gahatag sila sang financial gani. Nagpalapit ako sa amon munsipyo kag mangayo kami sang requirements sa kay Congressman Castro kung ano ang amon nga pagahimuon. Tapos ginkwa namon ang amon mga requirements na to, ginkwa namon ang amon files kag ginpasa namon dito sa SWAD. After siguro mga 1 week pagpasa namon sa SWAD, ginatagan nila kami after mga sobra 1 week amon to dayon nga ginahatag sa amon ang financial. Dako gid nga bulig sa amon kay sang sa hospital kami damo ang amon kautangan kag ining financial ni Congressman Castro. Dako gid nga bulig para sa amon kay aber sa gagmay lang ang mga subong sina nga financial. Dako gid nga bulig para sa amon yung mga imol nga makahatag sing gamay nga financial. Wala ako sinagapati kay ako mismo nakapamatuod nga nakakuha ako sang financial ni Castro, ni Congressman Castro.
sa mga taong nagakinanglan gid sang bulig subong sini nga mga financial, pwede sila kapalapit sa kay mayor para mahatagan sila sang advice kag mga requirements dito pagadto kay Congressman Otto Castro. Agapasalamat gid ako kay Congressman Otto Castro kag kay VB Jean sa iyang mga programa nga ini. Damo gid nga mabuligan nga mga tawo nga kubos diri sa amon nga banwa, kag ako nagani subong isa ako sa nagabulig sa mga tawo sa pag bulig sa ila pagkadto mga makapangayo kami bulig kay Congressman Castro kag kay BB Jean. Ang gugma ni Otto Castro, ang gani Inday Baby Castro, masaligan mo.